Diri sa Barangay Lawis, kung magulas ang tubig sa suba, kaumpisa ang kabuhi. Henerasyon sa henerasyon, sa pamilya ni Henry Toscano, ang nabuhi tungod sang pamuho. Si Belencio Jordan, gintuduan man sang iyamay manakop sang alimango. Ang inyo tatay ka pumupunta. Sa uutan dati, ang buhi pa sa'yo. Hindi kita graduate siya. Duhalang ini sila sa madamong amanog pamuho sa Barangay Lawis. Sa oras nga naghunos ang tubig, sila nagalakat duwa hasta anong ka kilometro sa hubasan sang suba. Dala ila kawit kag paglaom nga makakuha sang Ano alima. tayo ginasuot mo sa Sila nagamasid sa mga buho. Ila ini ginagamitan sang kawit kag tuslukon. Kung may mabatigan silang alimango, ila ini ginakawit pagwa kag dakpon sang ila kamot kag higdan. Pero ano nga ko, ang damo para ano makuha ang alimango. Sa kiming, sa bintol, ano na bala. Kung makadakop na sila sang alimango, ila ini ginasulod sa ilang dalang sulodlan. Ang dakop nilang alimango, ila ini ginabaligyan, ginasudan, o kung ginabaylo sa iba nga kaugdanan nila sa sigaw. Sa kada lakad sa labo, kag sa kada alimango nga ginadakop, ang pamuho nagaistorya sang kabuhi nga puno sang kahago, paglaom, kag Mayo pagladay. man kung kisa nga makakuha ka man damo. Ay kung kisa may ara man daw pamigado bala. Hindi ini simpleng trabaho, ini ang kabuhi sang Barangay Lawis.